May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anti-smoking task force nagbalik na naman sa pagpanakop sa mga nagapanigarilyo sa public places. Vax card hindi na required pag-abot sa Bacolod Silay Airport. 1.4 million pesos kabalor sa mga marijuana plants na recover sa hinubaan. Netizen ginsita ang nagkawat sang taklob sa manhole, gindayaw ni Mayor Albi. Kag sa good vibes, Christmas Festival of Lights gindagsa sa Bacolod. Initaran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pag dumili isang pagpanigarilyo kag paggamit sang vape sa mga pampubliko nga lugar sa Bacolod ang mas istrikto nga ginapatuman. Naglibot sa downtown sa Bacolod ang Anti-Smoking Task Force para magpanaway kag mag-issue sang citation ticket kutob sa mga madakpan nga nagapanigarilyo sa pampubliko nga lugar. Sa mga pictures nga ginpost sang Bacolod Anti-Smoking Task Force ang nagpang-isa-isa saway sa mga smokers sa higad sang karsada pati na sa mga vendors. Ginpahayag ni Jonald Pamposa, ang action officer sang Anti-Smoking Task Force sang syudad sang Bacolod, nga madamo na sila sang na-issue nga citation ticket batok sa mga nagalapas ng city ordinance angot sa mga nagapanigarilyo sa pampubliko nga lugar. Suno kay Pamposa, Nobyembre nag-umpisa na sila sa pagpang-issue sang citation ticket kag madamo na sa nakabayad sa penalidad samtang may iban nga ginapaidalom sa community service. Sa mga persona nga madakpan sa first offense, magabayad sila sang 500 pesos. Samtang sa mga closed establishments nga nagapahanugot nga may magpanigarilyo, magabayad sang 3,000 pesos kag mahimo hindi maka-renew sang business permit. Ginklaro man ni Pamposa nga hindi man pwede ang pag-usar sang vape sa publiko nga lugar. Ginpangabay naman sa mga sidewalk vendors nga hindi magbaligya sang sigarilyo sa mga menor de edad. Sa karon may 3 ka team nga nagalibot sa syudad sang Bacolod. Sa number 9, mga produkto halin sa mga utan, kararuton kag prutas ang sa karon na salida sa Capitol Grounds bilang kabangit sa Market Expo and Trade Fair. Magluwas sa mga pagkaon nga may yara man sa mga native nga mga bag, mga silhig, bisan pa mga tanom nga sarang mabakal. Inang ginabaligya sa mga Integrated Social Forestry o ISF farmers kag mga mangingisda. Si Lourdes Pedoy nga katapos ang Victorious ISF Farmers Association ang isa sa mga nagpakigbahin. Ang ginabaligya nga taho kag banana chips ila nga produkto. Kabay na inisang suporta sa gobyerno probinsyal sa ila kasubong sa paghatag sang livelihood training, kabaylo sang ila nga pag-amnig sa palibot, kasubong sang pagtanom sang kahoy mismo sa duta sang gobyerno o kung ginakabing nga ISF sites kag pagpangapin sini. Ang PEMO ang nagamanage sang ISF sites, ginabuligan ang ini nga mga lugar paagi sa mga community development efforts kag bisan pa agricultural inputs. Nagbukas kaina ang Market Expo and Trade Fair kag tubtub ini sa Disyembre 9 nga nagatuyo mabuligan man ang mga people's organization kag ISF farmers sa ilang mga produkto. Training sa panding wala. Pares ko sa inipas niyo nga mga activities ma'am nang may ano lang kami, may snack kag lunch. Amo lang na sa amin. Libre pag dinner din. Oo, kag may hotels lang ang prepare sa amon na. Libre ta. Oo. Kapalanam kami sa amon mismo nga duta. Tapos nang kami nga mga membro sa association, na-training kami kung paano namon ang amon nga mga pananom, mga minmaayo walang produkto ma'am. Tapos ang pagtipig sa ano naton sa mga environment naton. Sa number 8, public hearing may kangtanan sa pag-regulate sa mga used cooking oil kag kasubungan sa mga grease trap ang ginpatigayon kaina sang aga. Tinutuyo sang syudad nga makolekta kag ma-recycle pa mga naggamit na nga mantika kabahin sa tikang agon mapahaganhagan ang problema sa basura.
Ang pag-recycle sa used oil isa lang sa mga tinutuyo sa Benitez administration para mapahaganhagan ang problema sa basura dungan sa paghatag sang duga nga palangabuyan sa pumuluyo. Gani isa ka public hearing nga ginpatigayon kaina sang Committee on Energy kag Committee on Health nga ginpangunahan ni Councilor Claudio Puentevella. Upod sa mga tiglawas kakatapos ang tagdumalahan sa mga hotel, restaurant kag iban pa nga commercial establishment. May kantanan ini sa ginaduso nga ordinansa nga mag-regulate sa transport, storage, reuse, recycling kag reprocess sa nga waste o unused oil. Naistoryahan sa pagsinapol upod sa mga eksperto kung ang mga proseso sa paghakot sang waste oil, pati na ang pagkuha sa mga permit antes pa man ini ma-reprocess kag ma-recycle sa mga recycling firms. Sa number 7, ₱1.4 million kabalor sa marijuana na-recover sa Banwa sang Ginubaan. Arestado ang 30 anyos nga si Bryden Desierto sa makuha sa kapulisan sa bypass operation kahapon ang iyang mga tanom nga mga marijuana sa barangay 2 poblasyon sa Banwa sang Ginubaan. Tikbag nga nagaunod sa marijuana ang nabakal sa iya sa bypass operation ang nagpagit sa kapulisan sa iya ugsaran ang 96 ka mga masitea kagintamnan sang marijuana. Nagabalor sang ₱1.5 million tanan ang mga marijuana nga nakuha sa kay Desierto suro sa PNP. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang saka batok sa iya. Sa number 6, tiyo patay matapos ginlabos teenager nga hinablos bangod sang kutso-kutso. Bangod sang kutso-kutso patay ang 44 anyos si Renan Tuting sang ini ang ginbuno sang iya hinablos sang Sabado sa barangay Gahit sa Ibi, Magalona. Sa investigasyon sa PNP, ginsabdong sang tiyo ang hinablos nga si Lloyd Tuting, 19 anyos, bangod sang ginaaligar kutso-kutso nga ginapalapta sang live-in partner sang iya hinablos batok sa iya. Didto na nagbaisay ang magtiyo nga nagtulod sa pagbuno sang teenager sa iya nga tiyo. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Detained man karon sa Ibi, Magalona PNP ang suspect. Sa number 5, isa ka lalaki ang patay matapos ginhampangan ang pusil sa iya nga abyan. Tagiyas ang pusil, ginausisa sa karon sa PNP bangod, gintago niya ang armas. Patay ang 37 anyos nga si Jaymo Rodimo matapos ginaligar matiruan ang iya kaugalingon sa maghampang sang pusil sa iya abyan sa barangay poblasyon Banwa sang Kawayan sa kagabi. Suro sa PNP, ginaligar sang upod sa biktima nga si Benji Chavez nga iya ginkuha ang armas ni Chavez kag ginhampangan. Dito aksidente nga natiruhan sang suspect ang iya kaugalingon. Apang ang PNP ang may duda naman sa natabo bangod imbis nga i-report gilayon ni Chavez sa PNP. Ginuna pa sinitago ang iya armas kag gin-dislocate. Na-recover man sa PNP ang pusil. Detained karon sa Kawayan PNP si Chavez samtang ginahulat ang resulta sa paraffin test. Sa number 4, netizen nga nagsita sang nagkawat sang manhole cover gindayaw ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa post ng official page ni Bacolod Mayor Albi Benitez, iya gindayaw ng isa ka netizen nga padala iya sang video nga nagapakita sang kaisog sang isa ka pumuluyo sang Bacolod nga ginpunduhan ang nagkawat sang taklob sang manhole kag ginkarga sa tricycle. Sa video makita nga sang ginpunduhan kag ginsita sang nagkuha sang video ang mga nagkawat sang taklob sang manhole, gilayon man tat kag nagpalagyo ang duha ka mga lalaki. Sa statement sang alkalde, iya ginsiling nga ini ang pagbag-o nga kinahanglan sang syudad nga bisan pribado nga mga individual nagahimo sang tikang para matapna ang kinawatay. Gintawag sang alkalde nga inspirasyon para sa tanan ang ginhimo sang amo nga persona nga nagakaangay nga sundong. Sa number 3, pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division ang ginapanaugan sa show cause order ini may angot sa wala maliquidate nga ₱3 million kag bangod sa conflict of interest. Sunod sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr.,
Ginapanaugan ni Provincial Administrator Refrando Diaz si PDMPD Head Zephyr Cailian sang show cause order para magpaatag sa ginaligar wala maliquidate nga assistance nga gin-release sa isa ka civil society organization sa 2017 pa. Ang 3 million pesos ang para sa training kag procurement sang rescue equipment angot sa disaster response. Pero may ginalantaw nga conflict of interest sa Cainelias bangod nga nagaserbi man si Cailian nga katapos ang board of directors sa amo nga CSO kung saan base sa dokumento nagbaton sang sweldo ang katapos ang BOD. Nabato ni Cailian ng show cause order sang November 14 kag nakasabat na siya. Sunod sa Cainelias, iyagin himutig ang mga aligasyon. Nagpamalibad naman si Cailian sa paghatag sang pahayag sa katapos ang media. Board of director siya sa ini nga CSO. Tapos siya man ang provincial disaster council nga Hindi na conflict of interest. amo nang ginalantaw ta sir no. So gina-check ta pang records if mayara conflict of interest. Dugan ni namon gina-check sa pagsugod pa lang namon kabalo na kami nga may unliquidated cash advances. Pero sa pagpadalom naman kinag-request pa kami sa mga documents no sa SEC kag sa no subong lang nag-abot kag mayara gid kami do what do you call this diretso ba lang nga nakita nga do mayara gid link. May link gid So since nga showcase lang man duty sa subok on duty pa. on duty sir. Show cause pa lang siya sir. This is not yet an administrative proceeding. Sa number 2, British Ambassador to the Philippines ang nakigsugilanon kay Bacolod Mayor Albi Benitez kasubuman sa mga sugar leaders kag gintalakay ang pagpasanyog sang ekonomiya kasubuman ang mga higayon sa pagnegosyo para sa sugar industry. May report si Lico Delfin. Ang pagtalakay sa mga prioridad sa economic development, pati ng bahin sa epekto sa Mandanas ruling kag climate change, kabahin sa mga ginistoryahan sa pagsinapol ni British Ambassador to the Philippines Lore Bofils upod kay Mayor Albi Benitez. Luyag mahibaluan sang ambassador kung anong iban pa nga mga oportunidad sa negosyo upod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, partikular ang may kaangtanan sa sugar industry kag renewable energy. Well, no, I want to hear about the priorities, how the sugar trade is going in particular, what are the opportunities for further business development and trade. Oh, I'm choosing Bacolod because it's an amazing city and I've never been here before and I want to get around to as many parts of the Philippines as I can, and obviously Bacolod is a really important city in Negros Occidental, so I'm just really happy to be here. Si Bofils ang magasugilanon man upod sa mga sugar leaders ng probinsya, kagiban pa nga mga opisyales kag tiglawas sang civil society sa iya pagbisita sa Bacolod. Magapadulong man siya sa biomass power plant project nga mayara sang investment ang United Kingdom. So really interested in looking into that and looking at energy and renewable energy, of course, and in particular talking about energy security. I'm going to be meeting with sugar producers to understand what are the challenges and the opportunities, given I know how dependent Negros Occidental is on this. Sa iya pagpadulong sa Bacolod City Government Center kay Ina Sangaga, nagperma man siya sa commitment wall bilang pagsuporta para sa mabaskog nga panawagan kontra sa violence against women. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kaag sa rupta, subong adlaw. Vaccination cards wala na gina-require sa mga pasahero nga mag-aabot sa Bacolod Silay Airport. Inisunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz base sa iyang sulat nga ginpadala sa kay Ruel Aranzado, ang acting airport manager. Nagakasayuran nga sumugod December 1, wala na gina-require sa probinsya ang mga pasahero nga magpakita sa ilang mga COVID-19 vaccination cards. Sunod sa kay Diaz, ang pagpatuman sini nagatuyo nga mangin alalangay ang pagpatuman sa domestic airport protocols labi na sa Manila. Ang vaccination card inspection team ang nagbalik na report sa provincial capital. May 21 tanan ka mga flight gikan sa Cebu, Pacific Air, Philippine Airlines kag Air Asia nga nagaabot sa Bacolod Silay Airport sa kada adlaw. Sa Good Vibes, saksihan ang maduagon nga Christmas Festival of Lights nga gindagsa sa mga tumalanaw sa duha ka separado nga mga festival sites. May report si Nico Delfin. Makaligad sang duwaman katuig, liwat nga nagparadang mga estudyante sang STI WNU bit-bit ang ilang masanag nga mga lanterns.
Gani bisa nagulan, nagdagsa sa gihapon ng mga tumalanaw sa Bacolod Public Plaza agud masaksihan ang Parade of Lights. Ginpasalida man ang mga maduagon nga mga floats. Gindeklarar nga kampiyon sa pagpaindis-indis ang Orange Erudites ng College of Engineering. Nagperforma ng kilala nga Bailes de Luz dancers sang Banwa sang La Castillana. Kabahin ang Parade of Lights ng 3rd Christmas Festival of Lights. Ginsundan ini sang simultaneous lights on ceremony yung pangunahan ni Mayor Albi Benitez upod sa mga lokal nga opisyales sang syudad kag sang Universidad sa Plaza kag Bacolod City Government Center. Dungan sa selebrasyon ang pagbukas man sang food bazaar kag carnival sa BCGC. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barb, kagapon iba nakibot ng traffic because of the Parade of Lights. Kasi aba na matabo ah. Kagdason, Ming, amo ginibilang aton, ako ya personally, nga ginapabot sa kada Christmas season niya. Kay mapuno gid ang mata mo sa Masanag. Sa kasanag. sa kasanag. Kag ano na, malingaw ka gid. Kinukam na midlaw to siguro sa mga muni nga bagay, Barb. Na face to face. Oo. Kagabli ito mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.